Sa aton sining linya, ang aton sining PDEA Negros Bacolod, Sir Bambo lang. Sir Bambo, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Hi, good morning, Sir Brian. Good morning, Masing Motag Palamat. Aha, kagabi na naalarma man kami sa report sang PDEA National, Sir Bambo, nga ang top choice subong sang PDEA amo ya ang marihiwana sa kabugsan nga Pilipinas. So naghuna-huna ako nga sing to basi bilog man ni nga Pilipinas pero basi may kategorya man guro kun dinhi nga mga lugar. Diri sa aton sa Negros kag Bacolod, sir, kumusta? Anong nagadominate diri Shabu o kon marijuana, sir? Ati according sa aton nga latest naton nga intelligence workshop together with the counterpart ng police. So diri sa aton sa Negros Occidental sa Bacolod, gapon nagyapon ang Shabu. Okay. Maghambal kita, sir, nagapanguna ang Shabu based ina sa confiscation mangyapon, sir. Namo sina? Yes, so gabi kita sa confiscation sa mga arrested persons na accomplish naton sa sulod sa isa ka tuig. Aha. Sir, magambal kita, marihuana, may ari man tadi na kaladakpan, may mga plantation man sa nagliligad, pero hindi siya amo na, sir, ka damo. Yes, so hindi kita mo naka-volume, no? Pero sa Luzon nga nagakuha sila hektarya. So aton mga maano ta lang, no? Maisip lang ang mga number sa puno nga na panguha. And siguro kung may arasin man nga sulod sa aton is either halin sa outside ng Negros. Aha. So sa nagligad to, do didto kamo pirmi nga kadakop sa may syudad sa San Carlos. So may ara man to doon sa Salvador, sir, no? Nagliligad nga mga binulan kag tuig. Yes, sir. May mga local police yan na naka-detect sa mga tanom-tanom, no? Sa palibot sa area. Aha. Sir, paano dasig ma-identify ining marijuana, sir man, nga plantation, sir man? Paano, sir? Paano ni siya dasig ma-identify sang PNP naton? Through information mangyapon or may mga intel gid nga nagalibot sa mga munang lugar? Through info gid sang aton mga pamuluyo amo na nga makakandak kita sang casing surveillance sa lugar kag makadakop kita sang cultivator kag ang marijuana plantation. Aha. Pagintindi ko, guro, ang ari din nga naka-record sa inyo nga marijuana, do amo-amo lang to nga plantation, pero ang naga-import sa aton diya, sir, Shabu gid sir ang pinakadamo gid ang importation. Yes, sir. Aha. Sir, sining pagbukas ang klase, kay pagintindi ta by school year 2022 to 2023, may buko na gid ang Department of Education ta nga magbalik-balik na gid sa face-to-face ang situation. Paano ni sir preparahan sang PDEA? Sometimes may mga biktima kita nga mga estudyante from high school to college nga nagayos sa marijuana, sir. Padayon kita sa pagugot no sa aton nga pag-monitor sa mga street label and gani mga estudyante man mismo ang street label pushing sa marijuana sa ilang or outside sa silahan. Aha. Amo na kung kaisa sa nagligad to, may mga estudyante sa isa ka bulutuan diri sa Bacolod ng marijuana ara sa notebook, yes, sir, no? Ginapin-hapin lang. Yes, so kasi ang iban nga lang sila nga hampang-hampang lang sa ila. Wala sila gimayo pag-intindi nga illegal pa ina butang wala pa ina nationalized diri sa Pilipinas. Yes, correct gid na, no? Balik kita mayo na nga balita diri sa Tonya sa mga kasyudaran kag kabanuhanan sa mga proper daw sildam gid man katama ang plantation sining marijuana nga ini. Do talagsa gid katama kag way gid. Yes, sir. Sir. Aha. Sige. Amo mala ng amon, sir, ano ngay balaan namon sa lokal kung anong top choice man diri, so nagapabilin kita nga Shabu. Sir, ulahinon ko na lang ni, speaking of Shabu, ano subong, sir, eleksyon, may mga reports kita nga may mga kandidato nga involved sining importation sang Shabu o baligyanay diri sa Negros? Subong wala pamantaya may narco-politician diri sa Negros kag sa Bacolod. So, remain diya nga zero. Aha. Ano na lang, sir, ang imo pangabay sa sir, kay kabalo kami si PDEA kag si PNP because of your trabaho nyo dira amo na ginabantay ninyo basi may reminders kamo sa ila, sir. Ang engage po gid kumbuya dira no sa mga drug lord kag sa mga illegal activities
wala kami doon sa pag-monitor, magagawa sila ng ilanganan kung may mga direct link sila sa mga illegalista. Aha. Sige. With that, sir, salamat gid may aga kababuhay, sir. Thank you, sir. And good morning. Good morning. Thank you. Yes, sir. Action Hotline. Siya